Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, sa 8 na, bulan sang Agosto tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Are ang bag-o nga mando ehekutibo ni Miyabe tubtob alas 4 sang kaagaon hasta Agosto 22. Agosto 22 ba portine, no? Para nga ang tanan-tanan maka-alerto kag maka-preparara alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon sugod buwas tubtob Agosto 22. Pamati mayo. Sino ang exempted sa korpyo? Public emergencies. Ano ini? Katulad sang ambulansya, serbisyo kung may kalamidad, disaster kag iban pa. Nagakinahanglan sang medical assistance sakay sa ambulansya or private kag public nga salakyan. Nagaobra night shift sa mga pribado nga establishmento. Media practitioners, dala kita, no? Sa exempted sa korpyo. Government officials kag empleyado. Kag mga frontliner, lakip na ang katapo sang kapulisan. Pamati, para ma-exempt ka sa korpyo, dapat
magpakita ka valid ID nga ikaw exempted, nga ikaw naapid sa number 1 tubtob number 5 nga exemption nga ginbasa naton bag-o gilang. Amo ini ang binag o bag-o opisyal nga mando ehekutibo ni Mayor Bing Leonardia. So klaro na, buwasa, sugod na kita, alas 8 sang gabi, tubtob, alas 4 sang kaagahon. Para wala na, sang salangisag. Kag, ari pagid. Masugod man buwas, sirado ang 3 ka mga merkado dire sa siyudad sang Bacolod. Libertad, Burgos, Central Market, sirado buwas. Wala tinda buwas nga adlaw. Amo ini ang binag-ubag-o nga mga mando dire sa siyudad sang Bacolod. Klaro ang aton sinigin palayag kag kabay pa. Wala na sang kun ano nga mga fake news kag binungguanay sa isyo. Kung ano ang ipatuman nga ordinansa, sundon talang anay para ini sa aton tanan ikaayong lawas. Kay daw nag-ibwal naman ang COVID-19 dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Sa nagapangluto da sa kusina, may maayo ako nga ibalita. Gamit kamo one click is
Standard Time, las 6:44 na. Kahapon nakibot kita. May nagsulod nga mensahe sa cellphone, ginbasa ang resulta, temporaryo ipasira ang opisina sa Negros Press Club. Hindi ko anong natabo. Ang opisina sa katapos sa media, print, broadcast kag telebisyon dira sa Dalan San Juan. Kay kuno i-disinfect ini. Suno sa presidente sa Negros Press Club nga si Glisel Masculino bilang tikang ini para maghalong kita. Matapos, impormasyon isa ka staff ang kuno na expose ini sa isa ka positibo sa COVID-19 nga pasyente. Bangod sinigin i-rapid test ini siya. Nagwa nga hulaton ang among swab test sang staff nga ni. So, para nga maghalong ang tanan nga nakabisita sa opisina sa Negros Press Club halin sa Hulyo 29, magpaidalom sa home quarantine. Samtang pending pa ang swab test result sa nasambit nga staff. Nasudlan ang katapo sa media. Pero kabay pa'y pangamuyo ta nga negatibo lang. Kadelikado, no? Diresto bangan na mo, no? Ang regional hospital, 4 ka doktor, 2 ka nurse. Inigo man. Negros Press Club, inigo man, temporaryo, ipasira. Daw kadelikado, ha? May aragin? Sila ini, Action Boy Duran, may midyagi ko no, nagpositive. Ay, disgrasya, dira? Baka delikado, mas naman. Uy, ate si Action Boy Duran, may ka pa masyerto. Ako lang ko katapakid sa Negros Press Club. Dugay-dugay na. Nagpositibo, gigle, no? Ang isa na ton kakaupod. Ipangamuyo ta. Kabay pa. Hindi lang ini maglaton-laton sa iban pa naton nga katapo, no? Na sudlan ng halos tanan nga mga establishmento, ang aton mga doktor, ang mga hospital, ang mga establishmento komersyal, ang Negros Press Club, kag iban pa. Purti ang kagaw, no? Ga panultol siya kung sinong latnan niya. Amo na nga kapila bisan sulit-suliton adlaw-adlaw, extra ga pagalong ang tanan nga precaution, sok-sok ta face mask, may ara pagid face shield. Ano pagid ang himuon ta para nga madula ini ang kagaw nga ni. Makamamatay kag makahalalit nga kagaw. Basta gusto pa sang kagaw nga magsok-sok kita, do pareho bla sa gasaka katos bulan, bawa ano ay hanang sa syudad sa Bacolod. Kung gasok-sok na kita sini, galakat kas dalan, gabaka-baka ka, kay perti kabugat sa tikang mo, kay perti kabugat sa ginasok-sok mo. Pero, sa nasiling ta, hindi gid kita magpabaya. Kung ano ang ginamando para sa ikaayong lawas, tumanon ta. Para nagilang sa safety sa aton pamilya, kag sa bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya. Agod nga hindi maglaton, ining makamamatay, makalalaton nga kagaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51 na. Para sa kumpleto nga management sa inyo liber Philippine Standard Time, lasay 52 nanawagan na ang mga doktor. Si Health Undersecretary Mario Rosario Perjere kahapon siling niya sa mga doktor, hoy, dumduma ang inyo sinumpaan nga magserbisyo kamo sa pumuluyo. Amuning palayag ya kahapon, nya nagsulod kita sa gobyerno, nagsulod kita sa trabaho, nagtuon kita sa pagkadoktor, nagsumpa kita nga kinahanglan kung may ara bululigan, mabulig kita. Di niya kinahanglan nga ibutang tagid na sa aton kaisipan nga may sinumpaan kita nga obligasyon, ginatawag kita sang pungsod, nagapanawagan para nga magbulig kita. Amo na ning panawagan subong sang Department of Health. Kaya man may time out na panawagan ang mga doktor, papahuwayon. Amo ina ako nga, mga 10,000 ang luyag i-recruit sang gobyerno nga mga frontliner para ining aton mga health worker makapahuway-huway man. Hindi taman pagmalisyahan magsiling time out, kay kapoy man mo. Kagkadelikado. Kita mo man, bisan sa Bacolod, may 4 ka doktor, 2 ka nurses, ang naigo. Titaw man na sila, gabatyag man na kulba. Gabatyag man na sa kamalahalon sa ila kabuhi. Amo na blaw, galing amo na, may sinumpaan na mga doktor kag nurse nga dapat magserbisyo. Di karon ang mga doktor sa barangay, niya daw wala makamigin pahibalo, ipila kami kung diin, Cebu, kag diin nga purti ka delikado. Ti tuod man, ikaw tao lang, gabatyag ka man kahadlok. Galing amo ya, ang ginapa konsensya lang sila,
nga gintun-an yun ginsumpaan yun nga sa tion may kinanglan nga buligan anuman kadelikado. Tagaan taman may jutay nga pasunaib bala. Madala maragro sumayo nga sugilanon. Sino bala hindi kulbaan? Di ka kulbaan imo nga kuniguon ka na sang COVID ya, quarantina ka 14 dias, sa 14 dias na wala pa na sigurado kung magayo ka o kung mabuhi ka. Amo na bala, jutay nga konsiderasyon. Bangod sini, nga daw kadelikado na, pati nga itong mga doktor kag nurses, nagakatahap na. Amo na nga ginapanumdom sila sang departamento sang ikayong lawas, ginapakonsensya. Nga may sinumpaan kamo, nagsulod kamo sa mga trabaho, kag nagsumpa nga magserbisyo. Ay, budlayo. Amo-amo lang niya nga kagaw, pero purti ang ego ya. First time nga naka-experiensya kita sang kaaway nga di makita, makalalaton, makamamatay. Hindi lang sa pungsod sang Pilipinas, kundi bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Oy, nagapaybalo ang Federal Lending Corporation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Happy birthday lang kay partner GC Sindico. Ninatamyaw ka sang tanan nga miyembro sang Kaisi Boys. GC Sindico, happy birthday. Babalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
Radyo. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Radio Philippine Standard Time, las 7:02, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Andy Pinsor. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,